Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may ngaga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Sabado kita Hunyo 19 tuig 2021. Aksyon Hotline! Palihog set sang inyo tagsa ka mga rilo. Oras diri sa Aksyon Radio Bacolod alas 8:08 na. Aksyon Hotline! Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Tubtob kita sa takna ng alas 9:30 karon iyang Sabado nga presentation. Kumusta? Mga suki namon nga matagpalamati sa kanginan. Nagamonitor na via Facebook Live. Amuman sa mga nagasunod via YouTube. Aksyon Hotline! Inasa online na pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nauti ang mga viewers naton, naton sininga mga listeners dira nga naga-enjoy sa Facebook kag YouTube. Actually, pwede ka mo nga maka-share kag subong man maka-like sa aton program agon nga madamo pagid ang mapahibalutan nga pwede na kita karon mabatian bisan din ka man nga bahin sang kalibutan bangod sang internet na. Aksyon Hotline! Advance sang internet kung gamiton talang kung tani sang husto amo niho. Dasig mo na makita ang mga long-lost friend mo, members of the family, because of the social media. By using the technology. Pero kung kaysa galing ang technology, ginagamit sang hindi maayo nga mga tao para magpanunto sang ila isig kapariho. Aksyon Hotline! Aksyon ay Tayhopon checking in. Sa ato naman niya mga ka-aksyon, diriya sa Metro Bacolod sa bilog nga Negros Occidental, nga nagatutok na karon nga aga dira sa Panay, Iloilo kag Iloilo Province and City. Good day sa inyo or good morning sa inyo. Welcome to the show. Ang aton sining text hotline sa mga nagapamangkot 0963-757-0874. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mabalita nga aton natutukan karon nga aga. Now si Mayor Bing Leonadia may ara sanggin na pagwa diri nga advisory. In fact, nagmeeting ni siya gali sa mga resort and kapihan owners na dito sa Punta Taytay and I presume sa iban nga mga barangay. Included na sila no sa ginapatigayon nga advisory kag pag-meeting sa alkalde. Kundi sunod nga simana ang pitsa 24 actually Webes na siya nga daw. Isang una ga-enjoy kapin papunta Taytay amo ni siya ang chimpong nga puwerte kadamo tawo nga nagalagaw dira sa barangay Punta Taytay. Aksyon Hotline! Bangod sang kapiestahan ni San Juan de Bautista. Biray ang panawag sina nga selebrasyon. Bangod sa pandemic, ikaduhanan ni nga tuigo, no, nga hindi kagwala selebrasyon dira sa barangay Punta Taytay sa ila kapiestahan. Aksyon Hotline! Tiko mo nga ang advisory sang alkalde
nga on June 24 sirado ni siling ko balantayan tani sa weekend bala next week. Okay, siling ko pasi maantos ang publiko sa pizza 24 pero sa pizza 26 dila sila madugok pala sa mga resort. Aksyon Hotline. Di dapat ipasiguro ginini kay kabudlay mo. Kabalo ka naman nga sang kinaiya naton nga mga Pinoy. Now, kung may ara regulasyon, like for example, inangadlaw bawal, no? Kinanglan way sa magwa. Hindi dapat magpadulong sa resort way operation. Idiyahan ginaya. Bulang gani nga porte na ginaya, no? Paandaman gid sa malukalidad. Kapulisan nag-operate sini, sige gani gihapon ang mga in-zero. Aksyon Hotline. Isa ina sa aton istoryahan karon iya nga aga. Nano pagid, ari ay. Dugay-dugay masugilan non man kita parte sining pagpatay bala sa isa ka lalaki ho. Ay binuno siya pinulihan buno mangin report ni Aksyon dyan kagabi gin approach niya kinkonfrontar niya ang nagbaligya sa iya sa illegal nga droga kay hindi gali siya binukbok ang snowbell kung ginhatag siya. Aksyon Hotline. Diyos, binuno, patay. Aksyon Hotline. Kagkaso sa COVID-19 sa Bacolod King Negros, nagapabilin nga mata sa maritali sina bantayan sa aton sining nga pagpangalagad. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang di sa Bacolod City because importante ni siya, no? Hindi naton palihog take for granted ini nga sa isang mandok ng papanaog sa alkalde by June 24 kay ini importante mo. Ara subong sa stage o konsitwasyon nga ang Bacolod City may mataas sa gihapon nga cases nga na-record kahapon. I don't know kung ano subong adlaw ang real-time cases. But joining us over the phone is the local IATF chairman, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, Aksyon Hotline. Good morning, sa moderation. Salamat gid sa time, Vice. No? Kay unahon ko lang nibla parte sa ginpapanaog sang alkalde ng mando nga by June 24 ang mga beach resorts and kapihan hindi lang sa punta tayo presyom may closure kita, Vice. Yes, correct na siya ang aton mga resorts, ang aton mga company sa Golden Field, yung mga bira nila, may mga swimming pool nga nag-open for public. Si Mayor nga sirata may Action Art one day. No, kay San Juan inactive na not vision ina mga kadto sa mga beaches eh. Oo, tungod siyang cases na ito ng kisaka, real time ta karon Action Art 197. Sus, Marisip. So, tabayan mo na, saka cases ta, basing iliwaton siyang national ay tingin baton quarantine status, kita tanan makaper. So, Okay. ayaw na may mga preventive measures kita, isa ini sa mga preventive measures nga iniwat naton, and in consultation sa ila, and very positive siyang kuhan, siyang acceptance sa Action Art, no? Ma-explain mo sa ila, realize nila nga tsaktong imo ayo ng kooperasyon. Okay. Pero ang ako lang worry nga siguro inibantayan sa task force disiplina or sa mga barangay officials ang before balasang dating in set and after sang June 24 kasi siling ko basi Saturday and Sunday next week dira sila yung magdinugok pala Vice sa mga beach resort. Action Art ang tradition kung isa mo ginangadlaw eh. Oo, San Juan di Bautista nga daan din Catholic kuan ni, faith ni. Okay. Yung pagselebrar.
and that it's good gani nga natuon siya sa hindi ang in between sila or ang 23 and 25 may office na eh. So ang tao hindi ka lagaw, no? Okay. So isa lang takadlaw, unlike sa province, tatlo sila. Okay. Ito yung bilang. Aha. Ang pulis ta ara sa meeting, and hindi lang yung mga resorts na bantayan na nila, including din sa mga baybayon sa dire sa reclamation, kay usually ada mga tao gadugop. Correct. So ini nga instruction ni Mayor, hindi lang gali ni para sa Punta Taytay, kundi amo man sa Singkang da nga may mga baybay sa mga barangay diri nga numbered barangays, no? Yes. So included na gali sila dapat way gid anay, no? Ibitar gid anay ang celebrar sang usual nga tradisyon nga aton andan. Yes, sir. Correct, sir. Kaya karon may meeting kami ko sa Langilan. Okay. Granadang kuan. Pero din pala pinadagsa sa tao. Damo gid ini mga bikers sumugporti dito ni gatulumpok na kinadto mo. Yes, Aksyon. So kung tuon sa liday natin, ara na dan sila. So ayun ta mga tagiya to. Aha. Yes, sir. Now, going back bala sa, you did mention a while ago, nga ang cases naton at real time is 197. Vice, ano man, worrisome na ni katama or ari na kita sa sitwasyon nga dapat na nga may muon na kita diri nga mas taas-taas nga mga pag-regulate o kung ano man nga doon na giniyaw, hindi mapunggan. When ang aton observation, damo sa aton kapurukan nga hipos lang pala. Okay. May symptoms, wala ga kuwan. Wala nag-seek sang medical help. Mangayo na sila tabang ko lain na. Ang nalapnan. Okay. Oo. In fact, ginakuha ta gani ang statistics ng aton andumanan nga cemetery. Kay may mga reports dito nga gabi kadulong dito yung mga patay. O Diyos! Ay, nanoy na. In other words, ina sila, base kapatay lang na sila balay-bla. Ay, tuod? Ay, hindi na namin ko na muna ba? Sa action art mo, ang policy subong, kung wala ka swab test, ang ano ni memorial hindi magbaton si imo eh. Diba? So kung mabaton man sila pag 24 hours lubong kanila. Kung wala ka swab test or i-cremate ka. Correct. Walang option mo. Kung wala swab results, cremate ka outright or lubong ka outright. Okay. Now karon ang aton nakuha tong info sa kuan, ang dumanan may mga gabi nga rekta lubong. Uy. So ini sila suspects ini sila. Oo, hindi ka man na pwedeng hindi pagpatunon kasi kung ginasakay sa taxi karon kung sa jeep. Diba? Nagproblema bakit kung ibalik ina. Okay. So, kagkadamo, may mga reports kita nga nabaton, nas kapurukan, damo, isang trangkaso. Tigakwan na nga sila, self-medication. So, dari kita, I think, doon nag-problema, nga gulpi lang nag-spike bala action art. Yes, Vice. Galing kasi hindi naman mabalaan kung sino na yung may COVID or wala mo. Correct. Unless mag-difficulty of breathing siya, nayo tabang, then that's the time nga mabalaan ka. Piasto sa imo yung question kung saka or hindi atong quarantine status, ang kitaya ka submit lang sa National IHDF or sa DOH sa atong daily cases. So
Kamo ini nga we are continue kita sang kampanya, sang kooperasyon sang tao. So that hindi na tayo labot bala sa tabo sa Iloilo subong. Nakadamo isang negosyo nga nagpanira tungod ng ilang status ginpasakaan. Correct. So galing kita amo ni kinahanglan gali ni i-check ni ang info nga nabaton mo man, like for example inang sa sementeryo kay do ka si Kwawi bala nga kuno ay kasang ginatago malubong kay mo sa gabi. Ati amo na siya ang isa sang ginalantaw sa Aksyon Art. So ginamonitor nito si buong siyang kwan ni isang aton GSO head. Okay. Si Melvin Recabar. Kaya nagreklamo na tong aton watchman mo. So ay mga silang daan na iya mga PPEs. So ay lang plapit eh. Ay, sus. So budlay ka tama. Sige. Anyway, kabay pa, no? Sa inyo latest nga meeting, ambot ko na-invite ka sa EOC, anong ka mga approach subong ang target sa city nga himuon in order nga panubo naton ang cases sa Bacolod nga magbalik bisan mag-double digit nga nubo na lang or single digit? Ang tanan nga measures, Aksyon Art na imo tanati, amo nang ni, continuing reminders sa atong mga negosyante na ang below 18, 65, above 65, hindi kasunod sa mall, sa barangay sa Wayon, Maricorida da, atong kapulisan, amo man, wala man continuing man na. Appeal lang gid Aksyon Art ang kuana, atong ginahayong subong kay hindi ka mapulis ang 16,000 hectares na land area sa Bacolod. Correct. And kapoy na gitanan na sinart. Amo nang malain galing kay kun hinali nga mag-abot sa punto nga magpinasaway tagyapon kag magdamo pag ining cases, budlay pagid kag kun ang mga authorities naton gina-quarantine. Yes, Aksyon Art. Anyway, Vice, salamat gisa time halong gid permi kag please keep us posted kung ano ang sarang namon nga mabulig diri sa Aksyon Radio in terms sa kampanya gyapon pagpaybalo sa pamuluyo parte sa COVID. Halong gid. Ngayong aga. Salamat. Aksyon Hotline. Grabe di kabay pa. No, ang akon mo lang point amo ni. Sa mga pulis, ang isa diri ka dapat imuon naton monitoron tagida. Kay iniya ang may mga permit. Kag ining mga nag-operate as beach resort, tini sila budlayan ni mag-operate sa Punta Taytay. Way labot naming nagsugot sila kung may aragin man mag-insister nga magalato sinulod. Hindi man na naton mapulong mo. Kabalo ka pwede malang na iya sa private to malabay, no? Private malabay ang isang individual. Hindi mag-agi bala sa entrance ng sila nga beach resort. Why man ay akudal nga hindi ka pwede usoy sa kilid sang baybay? Aksyon Hotline. Hindi man ay pwede nimo mapasirang sa baybay na yun mo. Pero nga kung 3 point amo ni. Nga kabay patani hindi lamang sa June 24 nga may ara sang pagbantay kag ang aton pagpadulong sa mga beach resort. Maabot kinang tiyempo na kay sumong grabing cases. Now, 197, the real time. Amo nang ginhambal ni Vice Mayor El Cid nga yan nabaton nga information. Can you imagine, bla? Ara kita gihapon sa triple digit number. Kag ang lain pagid mo ni. I-check ta ni karon da sa barangay kapitan da sa barangay Handumanan. Abot ko nakalabuot ni siya kag mismo sa tagpamuno sang GSO. Why nagali si Sir si Sir Sulinap? Lain na si to Akubar, si Akbar. Ricobar, sino to ngalan niya? I-check ko lang na karon sa GSO. Ang bago nila nga tagpamuno da, kung ano ini ang kakatabo dito, kay reklamo ho, bisan gabi, kung may kakadto da Sandumanan, may nagalubong sa sementeryo nyo da, tikon wala na sang problema,
Makadto malang na maglubong ka dapat adlaw eh. Action Hotline. Di ka kita mo'y malubong kay mo itong gabi da kung gabi man. Action Na Hotline. hindi mo makita karon na lagyan da. O, di kundi makadulod da. Yung question din anong ginahimo. O, barangay, handubanan, kapitan da. Sir, ano na lang natabo sa imo area da kung may linubganay da sang patay kon gabi. Action Hotline. Ibalaon ta na kung anong latest updates ini kagiban paging activities. Ang warning ni Vice Mayor El Cid, siling niya kuning kaso nga mag-worst pagid ang cases sa Bacolod base magpariho ang aton quarantine status sa Iloilo sa dindamo sa mga negosyante ang apektado ang ila operasyon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gyapon Sabado kitang presentation. Oy, standby sa mga report yung Aksyon Alvin Graba hibalon tabi ning kinpulihan nila yung isang kapersona diyo. Man-transaksyon ni sa kwan mo, illegal nga droga. Yati din kakita imo nga. Sino mo nabi ang di mga kig, sina nagtransaksyon kay illegal drugs, igo mo madiskubrihan, ang ginatag si mo, yung ginbukbuk nga dulce nga snowbear. Hindi, ayan nga iba, nang ginabaligyan na sila customer nila na may lakot nga tawas. Aksyon Hotline. Galing kay kunadik, kaya guro yato, mabalaan mo na iyado, no? Nga kung kinalain vlas ang nga may simbog sang tawas, ting snowbear, obviously, mabalaan mo ginaya, kaya nagkapanimaho na yan mo. Tindi lang siya boni, ginasindihan ni siya, no? Kag ginapailig-ilig. Hindi man na literally nga mo nang usapon mo, ginasunog na iya mo. Kag amo nang nagakurta sa utok mo. Aksyon Hotline. Pero pagkaroon dali lang gina-standby na Aksyon Alvin, ha? Kaya basahon ko lang ni mga minsaheng ino ginapadala karon nga aga. Aksyon Hotline. Si Sherilyn Oro Javier, gamonitor siya niya, good morning man, sa tanan labi na gid sa Bacolod. Coffee ta. Sige, salamat gida. Manuelita Ubon, good morning. To Akdol Bacos Ubon Baramida family from Manuelita Ubon of Pateros, Metro Manila. Aksyon Hotline. Si Connie Dormitorio, good morning. Ana Sinoro, niya advance Happy Father's Day. Sa tanang nga mga amay sampuluyan, advance Happy Father's Day. Sa akon siningkwa na, sa akon sa amon pinalangga nga amay, no? Si Nonoy Boy Rodolfo Nonoy Boy Tayhopon Senior. No, tay, happy Father's Day, buwas nga lang. Araman si Madam Oyen Colmenares, amuning tiya ni kuan nga gwapa ho. Ang gid sila itsura mo ni Angel Locsin bla. Si Madam Oyen Colmenares, kundi kumilek ni siya dis Bacolod. Nablo siya na si Kwan, si Angel Locsin. Ang gid sila, no? Si Ma'am Oyen. Good morning. Paring Turko Jongko, Happy Father's Day. Why gid sang ginkwanda, ginbutangan sambag nga kanding pare. Aksyon Hotline. Rodelyn Alvarez Bayabado. Araman gabonitor Alex Fuentes. Si The Seventh Sign. Grabe nga lang niya. Romela Ilostri Arevalo, Mary Grace Eugenio Fermin, o si Madam Mary Grace, hindi mo ni kanding sila na mo. Dami sa pilang kanding sumungda, kay makabakal ta next month. Aksyon Hotline. Galing kayang kargahan mo ng problema. No? Si Jessa Tababa Garcia, Jocelyn Song Comedia, morning ko na kay Vice Mayor Elcida, at Tia Kim Iriman, para sa Morsya, si Jocelyn Delfin, Jocelyn Song Comedia, Arman Regalado, monitor man, Jose Mungcal Torilla, good morning man kay Lee Pong. Kay paring Chupoy Magbanwag ang monitor, araman ang monitor si Tita Elma Lusok Polidario, retired Major Paterno Turalba. Spag-asa feeding, oy kay Father Jude Garciniego, noy halong gid permi padre. Sila nga greet lang sa mga volunteers kag supporters ng Spag-asa, padayon sa misyon. Amo ni siyang mabuot, no, nga pari kag trabaho gid. Si Father Jude Garciniego, na halong gid perminoy. Si Boyet Villamor, good morning man kay Manjo Arnijo. Elin Panonse Ponce. Bangod sa dulce, tawagin pulihan, patay. Aksyon Alvin, sa patrol, ibalauntan, anong latest update din? May mga nagkalarakpan sini
sino ang responsable nga naghimo sang krimen. Patrol reports. Aksyon Alvin, good morning. Art, korek ka gito. Dahil lang duga ka kuha ng imong signalaw? Duga siritaw? Aksyon na Art, subong-subong. Kung alang-alang sa special com lang ko. Sa ilo na lang kami special com, kay duga sirit ka, duga na may chicharon stupad mo bla. Tawagin lang siya na iadolyog sa special com niya para atagan. Okay. Ari, pero tini, ambot ko na rakpan ni kag nakilala ang mga responsable sa krimen. Aksyon Alvin, nara na? Aksyon na Art, may persons of interest o kung nakilala na sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 ang 5 ka mga suspect responsable diri sa pagbuno kag pagpatay kahapon nga adlaw kay Richard Kahutay, 49 anyos. Actually, temporaryo lang ni siya Action Art, nag-atiner dara sa may laro ka hotel. Kag tumandok yun din sa dito sa Mindanao Action na Art. Now, sunod diri kay Police Major Ramil Sarona, ang base man sa ila sininga pagpangusisa sa mga otoridad, especially sa mga investigador sa sininga kaso, may pangalan na actually Action Art ang mga suspect responsable diri sa pagpatay kay Kahutay. Wala lang temporaryo ginhingadlan. Agud man hindi mahamper ang ila sininga investigasyon Action Art, no? Okay. Pero kung baga pasaka sa nga kaso ang mga kapulisan batok diri sa 5 ka mga persona, pero through regular filing na gid lamang Action Art. Although ang isa sa mga mayor nga suspect diri nakilala ginhingadlan niya alias pagid lamang Action Art, no? Okay. Si Ewok. Now sa investigasyon karon sa mga kapulisan ang natabo diri Action na Art, bangod gid lamang sa peke nga shabu na tabo diriya na patay gid ang ining ginaligar drug user after nga ginpulihan kastigo kag ginbuno Action Art dira sa likod sang LCC sa area sang Barangay 11. Now ang natabo diri Action Art June 16, Miyerkules ina nga adlaw, ining biktima ginaligar nag-score o kun nagbakal sang suspected shabu sa balay sang suspect dira sa Barangay 12. Okay. Pagbalik niya sa iya sining hotel asus Action na Art sang ginsuyop niya nibatyagan niya gid Action na Art nga piki ang shabu nga ginhatag sa iya. Snowbeer Action na Art suno diri kay Police Major Ramil Sarona amo ang pero tikon pangayaw di siya nga katultol sa balaklan sa shabuaw. Madugay na siya Action Art, kami living partner ni siya. Kaya sila nag-atiner. Nag-atiner naman siya gali. Lawig-lawig naman ng tiempo. Yes, Action Galing Art. hindi lang siya tumandok sa Bacolod. Hindi siya tumandok sa Bacolod, taga Mindanao, nangayaw siya diri, kag temporaryo may live-in partner niya siya diri Action Art, pero may pamilya gid siya dito sa Mindanao. Now, ang natabo diri, sunod diri kay Police Major Sarona, ang ining biktima Action Art na naimutaran niya nga pag-suyop niya bla Action na Art nga since no piki bla in short snowbeer gid hindi kay daw piki gid ay mako mong snowbeer nga bisan di mo simutan mo lang pag bukas mo palang kaputos siya nga panimaho na mo gani na medyo hamot nga makahangkahang ay hamot nga makahangkahang nga. Action na Art, ang natabo diri kundi Miyerkules nag-score siya. Okay. Piki ang ginhatag siya. Webes Action Art the following day, gingkadtuan niya puluyan sang suspect. Okay. Wala dito Action na Art kay ang tuyo sini konfrontaron kuntani nga apiki ang illegal nga droga ang ginhatag siya. Okay. Biyernes sang aga kahapon abi nagpadulong na naman ang ining nga biktima ug galing kay wala sa gihapon ang ining nga suspect. Okay. Na timingan pag-break niya sa hapon mga launa pasado Action na Art diri nakita niya na ang suspect kag diri ging konfrontarya Action Art ang ining suspect kag gin daw insert ginakigan o kung gin nagpanggianay bala sila Action Art Ging konfrontarya guro Oo, ging konfrontar gin pamangkot nga snowbeer nga natag mo sa akon. Ang natabo diri Action Art tagdepensa man ang suspect suno kabase sa pagpangusisa sa mga kapulisan niya hindi uri gid yata sa imo pike
kag dito na Action Art wala nag-intindihan ay kag sinabtay ni sila Action Art dala sa area sa Barangay 12 maayo lang kay may mga pumuluyo Action Art sa Barangay 12 ang nag-advise sa victim nga kung may mo magwa ka na lang puli ka na lang to. Sa pagpati man sa mga pumuluyo dito nga okay na ang sitwasyon asos kay ginsundan gali ang ining biktima tugtog nakalampot dito Action Art sa area sa likod sang LCC diri na Action Art number 1 ging kastigo ang ining biktima. Ikaduha diri Action Art ang suspect na si alias Ewol amo mismo ang nagbuno diri sa victim sa diin nakaangkon ini sang malubhang nga pilas sa iya sining lawas diri sa dughan kasubong man sa iya sining butkon nga gintunaan Action Art sa iya sining kamatayon. Ari Action Art ang pahayag ni Police Major Ramil Sarona. Kagahapon kakanda kami hot pursuit operations para sa 5 ka persons of interest wherein wala ginamon sila nadakpan hasta nakalampot pa kami sa iban nga mga barangay. Pero may identity namin sa ila 5 kag irregular filing na lang namon ang kaso against sa ila. By the way, ano gid ang plastada base sa pinaka-latest nga investigation? Balik ako sa investigasyon nato nga nagkadto ning biktima sa balay isang suspect wherein gabi na iside sila to tapos may nag-interact sila nga puli na lang gitapuli nila tong biktima wherein abi man to sa taga-barangay to okay na kay nagpuli ang biktima ginsundan nila to kag dito gaba isay naman sila to sa guwa hasta naglautan na sila to nakalampot sila to sa likod sa LCC kag dito ginbuno ni alias Iwok ang biktima kag naigugid sa dughan kag sa braso nga amo ang gintunaan sa iya kamatayon. Anong pinaka motive diri sir? May relasyon sa illegal nga droga? Sa investigasyon namon kag sa statement sa live-in partner niya, kaspor daw ni siya allegedly illegal nga droga sang Miyerkules sa gabi ang biktima. Wherein sang gingamit daw kini sa biktima ang illegal nga droga, nadiskubrihan ni sa biktima nga ang illegal nga droga daw nga ginhatag sa iya, hindi galit illegal nga droga kundi snowber. Amo to pagka Webes ang aga ginkadtuan niya ning balay sa suspect wherein wala dito si Iwok ginbalikan naman niya pagkahapon sang Webes wala gyapon ang suspect kagahapon sa aga ginkadtuan naman niya ni tapos wala gyapon ang suspect pagkahapon mga 1:30 ginkadtuan na naman niya liwat ang balay sa suspect diri sa may barangay 12 wherein dito nahitabo ang pagpaisay kag according to sa mga tao to, gahambal daw ni ang biktima nga agin snooper mo ko. Hambal man sa suspect nga, hindi tuod gito hindi to snooper. Tapos amo to, may kumusyos na, ginpapuli kini ang biktima sa mga tao to sa barangay, puli na lang to. Pag puli man ang biktima, amo to, gabaisay naman sila to skuha. Pag dito, naitabo ng paglautanay, kag pagkastigo sa biktima sa mga suspect. Aksyon Art kabahin gid lamang ini isang pahayag ni Police Major Ramil Sarona. Now ang initial kagadakitan sa mga kapulisan isa sa pinakamayor nga motibo diri ang tinaga nga piki nga illegal nga droga Aksyon Art. Ang tanda pero ang konsyon nga dapat madakpan ta ning pulis ni kung sino ni nagpatay sa victim kay karuluoy man. Oo, mangayaw padaan Aksyon Art. Pila sila nagpuli? Actually, 5 ang ginpulihan ni siya kastigo sa 5 ka mga suspect. Pero ang nagpangamot sa pagbuno sa victim, amo ni si alias Ewok Aksyon Art. Okay. Oo, so may pilakbuno ng konya? Duha ang naangkon sining buno Aksyon Art sa dughan, amo ni ang pinakamalubha o kung pinaka-fatal bala Aksyon Art. Kag ang isa nga pilas dara sa iya sining nga butkon Aksyon Art nga gintunaan sa iya sining nga kamatayon Aksyon Art no. So pero ongoing pa man kag suno kay Ramil Sarona nga nakilala na nila may mga pangalan na sila sa 5 ka mga suspect kung hindi niya madakpan igapasaka na lang ang kaso through regular filing. Balita report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Grava. No balita sa patrol,
Timay ni kay at least na-determine o natumod sa pulis ang responsable ni sa krimen kabay pa nga magkaladakpan. Morning kay Lito Sicondes. Ara siya monitor sa Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Antonieta Baha, good morning man. Joy Ann Ugdamin, sila nga good morning Action Art, advance happy Father's Day sa tanan nga tatay, sampuluyan, especially sa amon tatay si Eli Ugdamin. We love you and proud of you. Sige, salamat. Si Manjo Arniho, Ellen Panunsi Ponce. Sige, thank you man sa DSB ni siya monitor. Araman si Lucrecia Gabo Bugna. About tubala sa mention mga galubong sa dumanan, bisan gabi kay COVID positive na bala. O kung ma-delayed process ang family kay na-quarantine, that's why magabihan kag ma-release ang bangkay. Tirikta ginalubong. May ni kay siguro pa klaro tani guro sa taga GSO ni kag sa taga Pandumanan na kay tikon waik baluto ng tao kundi mamangkot kay may advice na halin sa ospital kag aksipon ginasang cemetery kay daw amuna nabalaan ko. Ati sige Ellen Lucrecia Gabo Bugna. Salamat kay Arman Regalado. Good morning man. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya.
Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan at mga kahintangan, responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:12 na. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. May nga gaman gali mayaman nga pagmonitor kay paring Sindoy Ransi. Paring Sindoy, salamat gida. Oy, ang asawa to bala ang live-in partner sang biktima sa pagbuno kagabi. Ari sumaka sa estasyon diyo kay Libion. Ay kaluoy man ti ga palibog sila subong. Gobra gali to marker ang nabunan gabi ara nang iyang asawa ko sa gwao. Ga problema kay siyempre ang kuan bala ang galastuhon aksyon din sa pagpa-imbalsamar. Porte amo gina no kapigado nga ran subong. Bayran kung tani ko nakapatapas ng tubo si Aksyon din sa kasinda ito sa inigaran kido. Kailan na? Ang iban mga mensahengin padala nyo diyo ha. Malabutan ko lang ha. Pilton Lipora. Salamat gid Pilton. Si Doc Kailian abi ma-check ta kay Doc Kailian sa province. Nanong latest subong kay ang province, damo mga area nga kuano, damo mga LGU, kung nakapigaw sang turnout tao, sa ila sining vaccination. Nanong latest subong arrival sang OFW, arrival sa mga nagapalauli di saton, tiway untat nga pag-istrikto man ginahimo, border check-up points mong grabe mo. Si Pilton Lipura sa Pasay City siya galio. Niya ginagrit ko lang sila ni Sharon, si Lulet, Mary Grace, Jom John. Gamonitor sila, Manuelita Ubon. Nabasa ko na din kay Ina. Antonieta Baha. Salamat gid. Sa Mansilinga naman si Eugene Mexica. Si Doc Sipard Gerhard Kailian, ma-update lang ko siya. Anong latest subong kay ang arrival plus ang kwan sa mga nagapauli di sa Bacolod. Amo maning team ni Doc Sipard nga puwerte man way man pahuway. Blado pariyo man sa team atro team ni kwan ni Congressman Israel Salanga di sa Bacolod do. Online sa hotline. Joining us this morning is Dr. Sipard Gerhard Kailian. Doc, how are you, mga aga? Yes, mga Aksyon Art, no? Mga aga sa nagpalamatisang Aksyon Radio. Nagtawag lang ko si mo kay ma-update ko kay subong daw halos kaladlaw kung cases ang COVID ang pagambalan daw hila naton kamagalakalanta sa record bala. Doc, no, nga daw ay giga nubo ang case ang Bacolod and Negros, no? Ma-update lang ko, arrival sumundok sang mga OFW, arrival sang mga returning residents, kumusta sa monitoring ninyo? Damo gyapon gina respondihan sa imo team? Yes, Aksyon Art, adlaw wala man nibuat yung mga arrivals, no? Bali ang OFW kahapon daw duha man kay eroplano mo. And then ang aton nga isa ka eroplano para sa commercial flight
So every day the sulod na sila sa province, wala man na siyang wala man na siyang mga ginapangayo nga or may wala man pagbag-o no sa requirements ng ating Japon Resolution 101, ang ating ang barko kahapon daw nagabot ang STC no. So may mga 20 plus man kita nga gindala sa healing facility ay tungod nga nag-expire ng ilang RT-PCR no. So gina-pa-reswab sila kagagin na dala sa healing facility no. Dason ang ato mga OFW sige naman subong ang pag-abot na nila. Sige man na yang amon nga kwan nga bantay to sa ila pagdalantaw sa ilang mga papilis para sa sa requirements no. Kung nag-comply sila sa requirements sang aton nga mga sang 101 no kaga sa espas kag sang aton stay safe no. Okay. So kabot ang kwan kagabi gali no may touchdown nga SDC 634 no ang nagabot nga SDC kaga mga 130 man no, ang nagabot kahapon nga adlaw. Okay. So muna yung mga linked siguro sa arrival staff. Action art no ang ato naman nga latest naman sa kwan sa aton nga vaccine no nag-roll out kita as per order no pag direction ni Governor Bong Lacton no pag din planning na din pa-implement sa aton kay Dr. Tumimbang kada kay Atty. Diaz gina-roll out natin subong ang vaccine no kada kahapon ang ating nga vaccine nga gin-deliver mga 3,792 no sa mga sa mga lain-lain nga mga banwa kag syudad no. So ang na-utilize kahapon mga 3,169 kag may nabilin na unutilized na 623 nga subong siguro base ubuson man nila no. And again subong gina-stricto na gid nato no kung hindi sila pa-vaccine or mang vaccine bala no. So dapat mga LGU ready gid mag-vaccine mo man ang bilong namon kay ina-ensure na nato na action natin kanubog yung ating vaccine utilization no. So gina-encourage sa atong tanan-tanan nga mapa-vaccine kaya hindi man para sa hindi man maubos man yung vaccine, limited resources na yung vaccine mo. So kung hindi ka mo kapag-vaccine wala ka makabalo kung may maabot pa nga vaccine kung ma-injectunan pa ka mo but ako no kung anong ara subong mas mayo nga magpa-vaccine na lang tangadaan. Okay. Mo lang yung kahit ang aton nga guarantee nga hindi kita mag-severe no. Wala man ng vaccine guarantee na hindi kita malatnan kita gapon pero hindi kita mag-severe kada mapatay no. So amo na sunod niya gina-encourage kong tanan especially those mga comorbid no mga senior citizens no. A1 as A2 and A3 no nga magpa-vaccine na kita. Bali, Dok, ang mga nagadulong ni siyang vaccine in different LGU, team mani or imo manitawo? Composite na siya. WHO, ang disaster, no? Ang hospital operations department. Balo ka gina-composite mo, hindi kaya sa isa ka departamento. Action art, no? So, the-build kami team, no? Dahil mo kami mga task forces, no? So, ginpangwa na, mga ambulance sang ating mga hospital, ang team pa sa disaster management, ang team pa sa provincial health office no, sa papangunan ni Dr. Enel Tumimbang. Okay. So anyway, ang nami siguro kay kumusta lang ko, ma-update lang ko na ano ang status ng mga quarantine facilities ta diri kinatiniran sa mga nagapalauli, okay man lang? Well, ang aton nga silay, okay pa man kay 120 man ang iyang capacity for may capacity na siya for sa returning residents no. And ang puno-puno man subong kay daw ang last lantaw dito sa EV Magalona
is 180 ang aton nga aton nga positive to nga gina-house, pero ang gina-house na subong dito is 185, no? So may 5. Pero ako nakagraduate na ng 5. Okay. Nagsulod, no? But muna subong over capacity na subong sa ED Magalona. Aha. I see. Damo gawa mga kwan sa team sang disaster, no? Nagkalaigo do somewhere in Sipalay, no? Kamusta to? Naka-update sa imo ang imo counterpart dito, Doc? Yes, okay. Kami na nagpuwa sa talang taga Sipalay nga returning residents. Kay hindi sila maka-cater, no? So, temporarily, sa silay natin sila ginbutang ang mga returning residents sa Sipalay. Kaya tungod ang aton na naigo sa or na lockdown ng disaster, no? Isang Sipalay. Aha. So may araman to gani sa bago, but sumundo recovered na ang bago. So amo na, no? Hindi man kita exempted abi sa COVID, wala man kag isa pa the nature of the job. That's nga nagabutang sa risk ng atong nga mga lives. So muna nga number one given yung pauna ko nga mga vaccine man nga aton man mga responders nga nagatubang sa mga COVID-19 cases. Pero ang imo mga responders, ang tanan ning mga under sa cluster abi ninyo, nakapabakuna na, Doc, in the whole province? Ang sa ako ng office, no? Sa office mo, kinaya? Siyam na lang siyam na lang ang wala, no? May schedule naman sila. Pero sa office ko, siyam na lang ang wala pa vaccine, but may schedule na sila. Kaya bigyan na dapat vaccinated ka mo. Kaya kita buhay sa aton obra, and then nagatubang ito yung daan sa COVID. Kaya nagakuha itong positive. So, encourage ko na sila yung magpa-vaccine action. Sige. On that note, Doc, halong gid permi ha, ikaw dan ma-experience ka na kag survivor kaya sining COVID ni. Yes, action art, no? Salamat man taga sa ngalan sa aton nga governor, ang aton nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Chair, Governor Bong Lacson. Madamo din salamat kag ng agas ng tagpalamati sa Action Radio. Dr. Sivard Gerhardt Kailian, no? In a way, tiyamo gina, no? Hindi mo na ma-discount ang hindi ka gid makahambal, hindi mo gid mapulong, malakapin pagid amo ni mga ara na belong sa CDRRE mo, sa MDRRE mo, basta Disaster Risk Reduction Management Office. Ang mga personnel ni kapin pa medical team ka, may mga positive, amo ni silang pinanguha to sang positive nga patient. Tinako gid ang tendency nga matapikan kasi COVID. Si Terry Villa, nga good morning Villa Senso sa Purok, Nara. Si Boyet Villamor, monitor man. Thank you. Jocelyn Song Comedia. Sila nga good morning. Sige. Romeo Torquator. Happy Father's Day, hambal niya. Sige, salamat sa imo pamilyada, no? Sa mga himata mo ti Happy Father's Day man. Ayos. Sinunoy manggubat ka pangapi siya kuno ho. Tapos sila nga mayari ko di piyaya. Gusto mo? Ay, agali noy. Sige, mayo lang nga pagpangapi, nonoy manggubat. Alas 9:25. Action Hotline 2006. Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Atubangan. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ano nga kalintangan, responsable ang pagbalita. Ayos, why naging tagaling na time diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang ibang mga mensahe nga ginpadala nyo ko ay ko malabutan pasensya gina. Karoon na lang sa Aksyon BBB program. Ako na mabilin sa inyo, Dr. Alfred Spear Mangosteen capsule and ting combination na muli magkabulig. Dagon nga aton lawas all the time. On the go, mayo gid ang kondisyon. Natandaan naton nga capsule sa 10 ka pesos lang nga presyo. Dako mabulig gid nga depensa sa lawas taman damo vitamins and minerals. Morning lang da, kay Sir Nanding, kag Nonoy Quadernal. Oy, kay to Ed Golmatico, nung Eduardo Ed Golmatico, ang sunod-sunod nga pinatunay sa Bacolod nga 80% unsolved, nagapakita lang sa kadula sang respeto sa kabuhi sa aton isig katao.
Kung matod ini ang paglubong sang nagkarapatay sa tungang gabi, expected na nga pati sa napatay, wala na respeto nga paabuton. Ayos, salamat kinong Eda, regards ang kay tita. No? Why na kita time, diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline, Sabado nga presentation. Ako naman Aksyon Art Tayhopon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!